FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami
radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isip nyo oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag sibo man ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch.
Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabor kita sa 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay, siningaton syudad, sa dito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito, sang Lapus, Lapas, Haro, Mandaluyong, Mula, Rebalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa manabutan sa ngaton nga pagwaragbag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Taga-welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dragko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga may nitinit kang nagabaring aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Kinandan maging kaupon man naton karon ang mga balita na ka-information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ikang tanan sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Repollo. Pod sa aton piloto K5 ako'y ispiha. Santang ang ikaw po naton karon mga pila ka mga balita na nagikan sa aton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sa Iloilo City Hall. Mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Provincial Capitol with K5 Alexis Escalante. Samtang mga balita nagikan sa pulis, military kag iban pa nga mga follow-up reports. Nagikan naman kay K5 Karin Badilla. And of course, mga investigative report nagikan kay K5 Kim Kaluy. Kinandan mga dalag ko magkaroon nga mga balita national kag balita international. Nangin ka po naton karon mga headlines sa mga dalag ko nga mga balita national kag international. Nagikan sa ato nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apit. Kinandan po naton diri sa technical side K5 Andre Labastura. Ako naman yung K5 June Alojado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Wednesday, August 27, 2025. Kapit sa 27 na kita subong nga edisyon. Daway lang mabalaan mga K5. Apat na lang kadlaw ang nabilin. Kag matapos na ang bulan sang Agosto. Welcome this bear months. Welcome September. Ay. Dali lang sang mga chimpo. Kadasig lang. Minsan ulang ko ito nag-celebrate sa akong nga birthday. July. Subong manog September na. Ay ano man. Kadasig lang no. Tapos dugay-dugay January naman. Tapos birthday naman kuliwat. Ay na ano ni kadasig damo maglawi kadasig sa aton nga edad mo sa akin. Nami tani ang aton nga isipay bla patraso ni kay pa pabante para nga hindi sararaka edad tao. Sos Maria ihuni so galing ko sa bagay kung nangakon pa kilala sila niya karabaw lang niya sila niya pare ang gatigulang. Kita aton niya nga mga batao na kita aton niya nga mga tao. Edad talaga kaya tigulang prong lawas ta way man hasta paminsaron ta tubin mangyapon na mo nang importante. Ayos wala sige. Kamusta na kamuda sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga suki sa kahanginan sa mga pamati na sa aton sini nga mga suki sa K5 News FM Iloilo 88.7 MHz.
Sa inyo sini nga mga lisawan sa inyong mga radyo. Sa FM band, sa K5 News FM 88.7. Sa aton man yung mga kauturan nga naga-monitor man. Mga ka-K5 nagalantaw sa aton nga Facebook page. Sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa mga nagalantaw dira. Palihog lang share lang sa aton nga programa para nga maka-enjoy man ang iban nga mga wala nakabalo nga ari na kita diri sa K5 News FM Iloilo. Nga 2 years na ko di. Hindi Black K500. 2 years na no. Manog 2 years na ko sa October. Lapit na lang. Sabi nyo lang ha. So, kato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturo sa mga wala pa na kaibalo. Ari na kita maka K5 sa K5 News FM Iloilo. May gabi lang sa aton nga mga suki sa kahanginan, sa mga suki sa Facebook page. Sa mga followers sang June Kapulot News Live, ara man gina-share ina sang K5 News FM Iloilo ang aton sining June Kapulot News Live naga-share sang aton sining programa ha. Nagtaw kamo da. Kung mag-like kag share kamo sa K5 News FM Iloilo, i-like and share kamo sa June Kapulot News Live para nga dumadala-dala man ta. Yara guys sa kalamiton. Ayos. Wala, sige. Ato sila nga pagpangalagad, may gabigid sa aton nga mga taxi drivers, sa mga miyembro sang K5 News FM Iloilo Taxi Patrollers. Good evening. Katanan nga mga taxi drivers nga nagamonitor na tricycle, tricycad, mga public utility vehicles, kag mga private vehicles nga nagamonitor ka nag-tune in sa 88.7. Good evening to all of you. Sa aton nga mga followers, nga mga OFWs nga nagapamati, nagalantaw din sa ato sila nga pagpangalagad. Good evening sa inyo tanan. Nag-welcome na sa mga security guards nga nagapulaw subong nga gabi, mga sidewalk vendors, mga manugbaligya sang piya maripap ko ng papalitaw supaw Pinoy balot ngayong gabi. Tananda mga manugbaligya sang quick na fishball. Ngayong gabi sa inyo tanan ha. Welcome na diri sa aton nga pagpangaragad mga ka-K5. Sa mga doktor ka mga nurse nga nagapulaw man, mga call center agent nga mga nami ang mga utok. Hindi pareho sa mga ibanda nga mga call center agent nga sa ibanda nga mga kwan nga nga mga wala brain cells. Kaming gabi na sa inyo tanan. Sa iban pa ginaton sini nga mga kauturan nga nagamonitor na. Good evening sa inyo tanan-tanan. At welcome na diri sa aton sini nga pagpangalaga diri sa K5 Night Watch. Aton karon nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga sa aton karon nga mga headlines sa mga balita lokal. Duha ka mga pasahero sa Iloilo International Airport inaristo kay may mga ginapangatubang gali nga mga kaso. Masakay ka mo sa aeroplano ha. Kay may mga ara gali sila nga mga kaso, may mga warrant of arrest. Away gin pasakay mga ka-K5 kay nakapinding ang ila sila nga warrant of arrest. Hold ini sa departure area sang Iloilo Airport of International Standard. Kag turnover sa aton nga mga pulis. Pinandako pinay kay may ara sila nga mga pending nga kaso mga ka-K5. Samtang construction worker na sapwan patay sa sulod sang ginakayo nga daycare center sa San Enrique. Uy, kaluoy man. Mga ka-K5. Samtang Court District Board Member Rolando Distura bukas agad imbestigaran ang mga flood control projects sa probinsya sang Iloilo. Siya ang chairman sang Committee on Infrastructure mga ka-K5. Ang muna ko nga isa siya sa mga dapat nga maghimo sa mga pagpang-imbestigar sa may kangtanan sini sa mga flood control projects sa probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Samtang ex-PNP Chief Torre wala sang kalain sang buot sa kay BBM President BBM pasiguro nga magapabili ng iya suporta sa presidente.
Aton sining nga mga balita nasyonal. Kaglakip na. Gin-announce mga ka-K5 sang presidential spokesperson sang mga ka-K5 nga si Miss Castro. Nga inisya ang gin-report nga ginhatagan sang isa ka posisyon sa ato sining nga gobyerno. Wala lang galing pa man mabalaan kag wala pa mahinambit kung bala ano nga klase sang opisina o kung posisyon ang ihatag sa kay ex-PNP chief kinang General Nicolas Torre III. Kinanglanon gid nga hatagan sa sang posisyon kay kung hindi sa pagatagan sang posisyon hindi siya maka-retire mga ka-K5. Kung hindi siya maka-retire sigurado nga hindi magsaka sa rangko nga 4-star general ang bago nga PNP chief subong nga si PNP chief Melencio Nartates mga ka-K5. So muna kun nga ang kinanglan hatagan gid siya hatagan sa posisyon. Papili lang sa kuno klase posisyon na patakilid, patalikod, patubang, patangla o kun patuwad. Ano nga posisyon nang ihatag siya mga ka-K5 ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay mante gintaka siya sa iya sining posisyon sa pagka PNP chief sang Philippine National Police o sang pungsod Pilipinas. Ginbosla naman ini siya ni Lieutenant General Melencio Nartates Jr. So gani sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamateo. Standby kamo ha. Turihan tara karon diri sa ato sining pangalagan. Kung ako sa kay PNP Chief Torre kuha na lang siya, optional retirement Hindi man na pwede mga ka-K5 nga mayara na nga nagbulo sa imo, hindi kayo mo mag-optional retirement. Optional retire, then after that, sa imo siling optional nga retire, amo galing pag sulod sa sulod kada sa kung ano nga klase sang posisyon ng hatag sa imo sang gobyerno. Kaya why ka man balasang kalain sang buot sa kay PBBM. Ano abi kay na kuan mong nasubrahan ka abi ka artistahon mong pumatyagan mo abi daw si Piolo Pascual kangon magpatawag-tawag sa mga media kang magpasikat Gusto taman tani mga ka-K5 nga kwan. Gusto taman ko tani nga tampigan kag kwan ka man ti simpre sariling atin taga diri ni saton. Ang iya sini nga Iloy daw Diluso pilido taga Dumangas. Ang iya nga amay Torre taga Tigbawan. Tapos dito sa Gintawo sa may Sultan Kudarat sa Mindanao. Dito sa mga ka-K5 na dako dito sa nag-eskwela dito nag-graduate. Ang iya nga dugo iligay non gid Ilonggo gid. Ka-K5 galing problema. Ay kung pastiga-sigon mo kung yung pala siya pa nangatagan mo sa posisyon na pamatyagan mo daw superstar tagon niya pa si Lito Lapid kung maglakat nga daw action star isa lang to sa mga hindi tananamian sa iya pero hindi siya bala talahaon nga klase sang PNP chief. Sang ginhangkat sa ni Mayor Basti Duterte sang Davao nga magtapungulay inpatulan sang Tarsoya. Pada nga PNP chief ka patulan mo timo. O hindi Black K5 Andre. Ano na lang karon to ang paglantaw kag ang respeto sa imo sa mga tinawo mo. Nga nag-inamo-amo kay mo sadto. Palaban nga nagkadlawan ka sa mga tinawo mo, makon mo matakod kay mo gloves. Katapos masaka sa babaw sang ring ka magsagi ka. Kag magbuluboksing-boksing to. Tsura mo to daw tingkuling. Tsura mo to daw payaso. O hindi Black K500.
Amo gitong isa sa mga naindian nga hindi nami nga klase isang imahe nga ginpakita bilang PNP chief. Ang PNP chief yung mga ka-K5, formal yang nga tao. Wala na yaga. Wala basta-basta ga mo amo sina nga. Pari ay hunis daw ano kay mo daw haso kay mo klase ka tao. Pagkatapos ikaduha, kadto sa mga ka-K5 sa isa ka okasyon nga fiesta. Akon mo sakay kay mo ya sa Land Cruiser. Tapos gamitan mo sang blinker nga ina nga bagay kasi sa ato nga kasuguan 5 lang ka klase ang tao nga makasakay sina dira ka makagamit sina kag sa pagkamatuod way gani ginagamit kina sa iban nga mga arada nga pwede sino lang ni sila dapat na makagamit lang sini presidente, vice presidente, senate president, speaker of the house kag chief justice. Amo na supposedly sila makagamit sina. Kawi mo ya PNP chief ka nagamit-gamit kasi sila magpainto. Pag panaog mo tiso-tiso lakas mo do si into kano si hambog ka te. Oh, mga ka-K5. Kung mo na taon daw hindi kay mo talahaon klase ka tao magamuna nga. Sipa ba ikaw pinakamataas nga posisyon sa Philippine National Police? Tanan-tanan mo nga mando dapat patihon sang tanan nga mga under sa imo nga mga pulis. Pero sa imo nga diskarte, sa imo nga estilo, mga ka-K5, daw ginakadlawan kay mo sa mga tinawo mo. Amo ni siguro ang may posibilidad mga ka-K5 nga ginkakas ini siya ni President PBBM, President Bongbong Marcos. Mangod sang siningasahe sa mga aktwasyon niya, kadaw hindi talahaon, kadaw hindi irespetado klase sang PNP chief. Mga ka-K5, ang imo'y tsura, bladaya daw, langu-langu kay mo. O hindi, bla, K5, Andre? Ay, Maria, ihulot na anong klase ka-utok. Soryan, tara karoon mga ka-K5, diri sa ato sila nga pagpangalaga, pero matita, katagan sa kuno sang bago nga posisyon. Yung ang permiro nga nagwa nga balita, nga daw himon sa kuno nga NBI Director. Galing, kung NBI Director ka K5, Andre, number 1 dira nga qualification abi mo kunano dapat ang imo nga puno sa ngalan mo may ara nga ETTY o chilingon dapat abogado kay mos na da dapat ETTY ka dapat abogado ka kag wala labot sina like for example kung ETTY gidman abi or abogado or attorney si PNP Chief o kon si General Nicolas Torre III. Ang ikaduhang qualification kay 5 Andre, dapat may ara kang 20 katuig nga eksperyensya nga magtrabaho sa National Bureau of Investigation. Antes ka mangin Regional Director o 12 tuig. Antes ka mangin Director sa National Bureau of Investigation. Di wala na sa kagi ubraya sa NBI, hindi ba? Lalabot siya na kalabanan sa aton sini nga NBI Director, dapat abogado gid. So, hindi siya pwede. How about sa DPWH? DPWH maka-K5, ginatunog-tunugan, matungod daw siya kung na mabalos. Galing, nagagwa nga balita nga daw hinuding-huding nga si DPWH Secretary Bunuan, mga ka-K5, hinahiring-huring to nga kakason. Pero until now, ara man gihapon. Bangod mga ka-K5, nga base diri sa ato sinakuha nga mga informasyon, daw wala labot sila nga daw mayo man ang performance ni Bunuan. Kag sa iya sila nga performance mga ka-K5, sa iya nga kuan sa iya nga level, wala ya sang korupsyon sa iya nga level. Ang korupsyon ara ya sa idalom sa iya sini nga level. Ilabi na gid ining mga DPWH, mga DPWH Regional Director, DPWH Undersecretary, mga muna bala. Pero sa iya yang part, wala iya sang bahid korupsyon. Amo na kun nga bangod sini, daw siya gani sini ang nagpasimuno para mga ka-K5 sa pag-imbestigar sang tanan-tanan nga mga kontraktor kag sang tanan-tanan nga mga regional director sang DPWH nga pang-imbestigaran ini tanan-tanan kung bala kasabwat ini sila sa sining mga flood control projects nga ini nga mga anomalya. So amo ini ang rason
magluwas nga daw may dako nga utang pangakabalaslan ang mga pamilya Marcos sa kay Secretary Bunuan, mga ka-K5, amo pagid ini ang report nga daw sa iyaya nga mga bagay nga mga investigasyon o sa iyaya nga part bilang DPWH Secretary, wala ya naghimo sang or wala ya sang mga korupsyon sa iya sining administrasyon nga siya ya nga direkta sa iya, kundi ang korupsyon ara sa idalom. Amo na kon nga kinanglanon nga ara sa gihapon pagod siya magapasimuno sa pang-imbestigar sa sining korupsyon, ilabi na gid mga ka-K5 sa sining mga korupsyon nga ini nga ginhimo sang mga kontraktor, mga ka-K5. So wala gyapon sansa ang gin palayag-layag to ginwakal kag daw gin pulok-pulok ni Councilor Nini Dilaliana kang hambal ya mga ka-K5, kakason si Bunuan, tapos kakason si inang pakanan, mga ka-K5, bangod sinisang sining anomalya nga ini. Until now, araga pungkog yapo si Bunuan. Wala dinahom-dahom, ang dinahom-dahom nga si Secretary Bunuan supposedly amo ang kakason, wala pa makakas. Ang nakakas pa yan nga wala dinahom-dahom, amo si PNP Chief inang Nicolas Torre III, mga ka-K5. Si Bunuan na yapon nga pungko, kalsi pakanan na rin magyapon nga pungko, gaugtas na subong ang administrasyon sa syudad kay kontra-kontra ginila si pakanan. Gindeklara na nila nga persona non grata, mga ka-K5, pro ara gyapon ga kapyot kag ga bato. So mo nang rason. So angot sini nga mga balita parte sa anomalya sang flood control projects nga ini kay 500. Nagpagwa karon sang statement si Senator Chis Escudero, Senate President Chis Escudero, nga ang kutob sang tanan-tanan nga mga kontraktor nga giniimbitar sang Senate Blue Ribbon Committee nga ginapamunuan ni Senator Marcoleta, mga ka-K5, ang kutob sang giniimbitaran ginpangsabina nga mga kontraktor nga magtambong sa sining Senate Blue Ribbon hearing o Senate Blue Ribbon Committee hearing, mga ka-K5, kagkutob sa mga kontraktor nga hindi magtalambong, ini sila mga ka-K5 ang manduan kag nagmando si Senate President Chis Escudero nga ini sila ang pang-aristohon, pangdakpon sila kay 500, pang-aristohon sila tanan-tanan, kutob sang mga kontraktor na hindi magkaladto, kutob sa mga ginpang-imbita, ginpang-padalaan sang sabpina, sang ato sini nga Senado, sang Senate Committee or Senate Blue Ribbon Committee hearing, mga ka-K5, may mga kontraktor dire nga involved sa sining flood control projects nga ini, nga anomalya, mga ka-K5, ginpadalaan sila sa mga sumon o konsabpina. Ang kutob sa hindi ko na magtambong, suno sa kay Senate President Chis Escudero, ila ini mga ka-K5 na pang-aristohon. Manduan ang ato sining nga mga pulis nga pangitaon ini sila tanan kag pangdakpon kag pangdalon dito sa Senate sa Senado kag ipang prisuhon sila to sa Senado. Mga ka-K5, so gani standby kamo sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Kaya ato nagkaroon nga istoryahan diri sa ato sining nga pagpangalaga nga mga balita sa balita nasyonal. Amo ni sa mga pinaka-kontrobersyal ang pamangkot, mga ka-K5, tob-tob san-o ang ining ginamando karon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pangampanya niya kontra korupsyon, ilabi na gid sa sining flood control projects korupsyon, mga ka-K5, nga iya sining ginamando nga imbestigaran kag pasabton ang dapat may mga salabton. Ang pamangkot tubtob san-o kay sa sunod nga tuig 2026, mga ka-K5, gamat-amat na lipas ang panahon, kagamat-amat na dula, mga ka-K5, ang
puwersa ni President Bongbong Marcos bangod kay manog tapos na iya nga termino sa 2028. Di next year, lapit na lang o 2027, gapurma na ang mga politiko na maliwat sang ilang nga mga grupo, mga kakifay. Ang ilang nga mga grupo nagapurmada naman para sa 2028 nga eleksyon. Most especially, ang mga presidensyables. Di gamat-amat na ang kutob sa mga loyalis sang mga Marcos. Masaylo naman na sa kundinto mga babaskog ng mga grupo na manog padalagan sa pagka-presidente. Question, masige pabalayhan ang ining ginahimo karon nga investigasyon ango sa sining flood control projects anomaly nga ini. Munang pamangkot na to. Storyahan tara karon maka-K5 sa ato sining nga pagpangalagad. Dirigid lamang sa programa K5 Night Watch. Ang mga balita ng inyo batiran ng builog nang iradulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag sumuman sang Klinika Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, kag the immune system booster. Duwa ka mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, mga ka-K5 nga mo ginisa ang angkop nga duha ka mga sangkap gayni nga magpartner para nga magapabilin nga healthy, magapabilin nga maayong ato sini nga ikaayong lawas, mga ka-K5 nga bangod kay Klinika DTX 500 ginatawag naton nga superior antioxidant kontra mga ka-K5 sa mga free radicals nga nagasulod sa aton nga lawas, kontra infeksyon, kontra sa iban pa nga mga baratian katulad sang high blood, hypertension, diabetes, balatian sa atay, balatian sa kidney, balatian sa gallbladder, balatian sa tinae, balatian sa almoranas, balatian sa tanan-tanan, sa lungs, sa baga, tanan-tanan nga mga balatian. Bangod kay ni siya superior antioxidant naga-detox ang ato sining lawas, mga ka-K5. Partner ya dire ang immune system booster nga alkaline base nga vitamin C, ang Mighty C. Agina sa ngaga nagbakal ko sa kwan dire sa may kwan payo sa may kilid sang Robinson, no? Aga pa ko to nanuktok sa mga bawk, mga gwapa sang mga tindira dasbong. Ano isang uli, siling ko mabakal ko dibi sang amunyo, sang DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C. Siling sang isa, siling ko pilatanan. Ya amunyo. Siling sang isa to, siling niya, huy, ya si Sir John kapulot na. Mga kakifan. So, amo na ang balya. Silingan do si John kapulot na, si Sir John na. Siniti, sige, mayong hapon na, mayong hapon, mayong gabi lang na sa mga taga-klinika de alternatibo medisina da sa may kilid sang Robinson sa Haro. Sa may tupad sang inang ano gani niyo? Sa tupad sang Centro Birch International College. Labay ko na gina, nagbakal ko mo. Ayaw kay kilala nila ko. Guguruga lantaw ni sila guro subungay. Ayos! So mga ka-K5, amo ni siya ang ipikto kakanamiton sang Power Duo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C. Nga kinanglano na to ni para sa mga iban pa nga may cancer paglino kulang para sa mga baratian nga cancer, mga ka-K5 ng mga cancer cells sa atong lawas nga nagadevelop, nagamutate sa ulihi kang nagahimo cancerous ang mga bukol-bukol sa lawas ta. Amo ni sang expertise, mga ka-K5, expertise mga ka-K5 sang Klinika DTX 500 kag Mighty C nga kayman ang Klinika DTX 500 puno ini siya sang anti-carcinogenic properties. Agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas naton nga nagamutate sa ulihi kag naga-cancerous. Taas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Amo nang pinakadabis kay man superior antioxidant sa mga kag ang Mighty C naman
isa ka alkaline nga vitamin C, kampiyon siya nga immune system mediator. Wala labot siya nga immune system booster siya. Immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga nagkalaguba naton nga mga selula bangod sang mga free radicals kag mga infections. Kag ina siya mga ka-K5 ang pamatyon ina sa ang mga nagkalaguba nga ina nga mga selula naton. Pinaagi sa apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Nagkalaguba nato nga mga selula amo ning gina-infect mga ka-K5 sang free radicals kag pasaulihi ma-mutate siya kag mangin kanseros mga ka-K5. So amo nang ginahimo ginapatay ina sang klinika MyTC mga ka-K5 bangod sang iya sininga immune system capabilities. Mga ka-K5, pinapaagi niya sa apoptosis agud patyon ini mga nagkalaguba nga mga selula bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. So, hindi nyo na pagulat pa nga magtubo mga bukol sa lawas, mag-high bloodon, mag-diabetison, o kunano para klase sa mga balatian. Kinangla proteksyonan tang aton kaugalingon klinika DTX 500 kag MyTC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang aton nga oras alas 10:10. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, multiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.
DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na ka-K5
K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon nga Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga naton nga oras karon. Nakalabot kita sa 20 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Sa ato sining nga pagpangaragad, prober kita magakuha sang situational report. Nagika sa ato sining patrol. Check na to nanay ang latest weather report. Nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kamusta ang sitwasyon sang panahon sa sining nga mga tiriyon. Kung naton karon sa piyak nga linya si Engineer Rolly Cuenca sang Pag-asa Iloilo. Engineer Rolly Cuenca sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes sir, mayong gabi sir, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Ang naton latest weather update sa subong nga adlaw, August 27 year 2025. So sa karon no, padaan sa gyapon naton gina-monitor ining bag-ong low pressure area nga yara sa sulod sa gyapon sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Uli nato na monitor ining bag-ong low pressure area 225 kilometers sa west of Zambales. Wala man inisang direkta nga epekto diri sa aton sa may Western Visayas apang padayon sa gyapon ang pag-epekto sining southwest monsoon or habagat sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Diri sa aton sa Western Visayas, maka-eksperyensya kita sa generally sa gyapon magalumon ang kalangitan kag may mga lapta-lapta nga mga pagulan-ulan pagpangilat panaguob dala sining southwest monsoon or habagat. Kasarangan tubtob sa mabaskog aton nga hangin, di ka nabagat na nakatungdan, magadala ini sila sa kasarangan tubtob sa mabalod ni mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 24 to 28 degrees Celsius. Adlaw naton tunod alas 6:03 kag magabot laki ni siya alas 5:40 buwas sa aga. Kagaman naton latest weather update aling din sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Hello, engineer. Yes, sir. Ining bag-o ni subong nga LPA nga ara subong makita sa masulod gyapon sang Philippine Area of Responsibility. May chance bala ini nga mag-develop into a tropical depression o kung mangin bagyo, Engineer Rolly Cuenca, sir. Yes sir, sa karon mataas sa gyapon ang tsansa sining LPA nga mag-develop sa isa ka bagyo apang sa gihapon no, medyo malayo na ini sa may Western Visayas kag hindi naman ni siya makadirekta pang epekto diri sa aton. Okay. Kung pananglitan nga magbagyo siya, more or less mga pila ka adlaw ang pag-develop siya sini kag may posibilidad nga makagwa na siya sa par naton kung pananglitan nga mangin bagyo na siya. Sa karon sir no, based sa aton nga latest monitoring, possible within 24 hours or within the next 24 hours possible nga mag-develop ining isa ka ang ining LPA into tropical depression or bagyo kag possible naman since malapit na ini siya sa aton nga Philippine Area of Responsibility, it's either by tomorrow or by Friday ang pagwa niya sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Okay. So kuha na magali matamat man sila pagwa sa par naton once nga mag-develop siya nga mangin bagyo, Engineer Rolly Cuenca. Yes sir, so pag ang iyang movement is palayo naman sa pungsod Pilipinas, so sa gihapon although palayo na ini siya, maka-enhance sa gihapon siya sa habagat naton no, so that's why nga diri sa aton sa Western Visayas magapadayon sa gihapon ang medyo magulumon nga kalangitan sa until Friday kag possible ini siya nga mag-improve na ang aton weather condition by Saturday or Sunday. Okay. With that, Engineer Rolly Cuenca, sir, thank you so much and good evening sa liwat. Yes sir, thank you kag mayang gabi sir. K5 News FM, Kampiyon Report. Mga
mga ka-K5 Engineer Ole Cuenca sang Pag-asa Iloilo. May kang tanan sa latest nga weather report. May medyo natunaw na itong isa gali ka pa kwanto ka LPA kagahapon nga makita sa may area tubla sa may Virac Catanduanes. Matama tatudula pero may ara nga nagbago nga nagdevelop nga isa naman ka LPA kag makita ini siya sa 225 kilometers west sang inang Iba Zambales, no? So may posibilidad hindi pa man madula gid ang tsansa nga mag-develop ini siya into a tropical depression pero ang iyang movement is nagapagwa na sa Philippine Area of Responsibility, no? So kung pananglitan nga magbagyo gid man siya, hindi naman niya apektado gid ang Western Visayas bangon kay ato siya dito sa area sang pagwa na sa Philippine Area of Responsibility either Friday or Saturday. Mangin makanay-kanay ng panahon naton kay ining LPA nga makita naton kag may tendency kung mag-develop siyang mangin bagyo ara na sasagwa sang Philippine area o kung sa ato sini nga par mga ka-K5. Ayos, wala sige. Pasalamatan nato ni nga way kita igo permi sang bagyo di. Ang ginakakulbaan tala permi kay once gani nga mga abot mga December blanyo mga November ang agi sang bagyo driga labaya sa aton sa Western Visayas, no? Kay Pabandri, no? Iban nga mga adlaw, iban nga mga binulan dito sa Luzon. Pero nga ang kon mga parts sa mga times sa December gani kag mga December kag November mga amo na mga September driya gina-target ang ato sa Western Visayas kabay pang dumduman itong Yolanda to. Magi di sa aton ang Frank diri man nagagi sa aton. Ang labanan sa ito mga de November, ang Frank to November to, October, no? November, ang Yolanda to, December to, mga ka-K5, no? Muna kung nga ang kuha na to, halos kalabanan, kabay pa nga why na sa mga bagyo, nga mga grabe nga mga super typhoon paglabanan, drigagi sa aton, sa may Western Visayas, mga ka-K5. Sa ato, sini nga pagpangalagan, prober kita magkuha sang situational report nagikan sa patrol. Pang-acknowledge tang aton nga mga followers nga nagapamati diri sa ato sini nga pagpangalagad. Ber. Roll call. Roll call kita sa mga followers. Aber. Mary Ricabar mayang gabi. Shout out, no, sa kay Madam Mary Ricabar sa Florida, USA ni siya, no. Good evening. Sa kay Jojo Sidano, mayang gabi man. Kay Ray Panes, sila nga idol namon si Tore. Mayo na lang na si Tore i-compare sa iban inanamitan ka to sa kay Marbel. Si Marbel to. Ating kami idol man namon si Tore. Ita mo grabe amon palakpak to pag pag butang niya sang glove sa iya nga kamot ka magtumbo-tumbo to sa babawring. Siling ni May Panisales, siling nga parang may sayad si Turi. Kina-idol sa ganin dari Panis, imo yan, balon mo imo yan magkwan, imo yan, balon imo may sayad, oro-oro kumanti mo. Sakit man na para sa kay Ray Panis nga gina-idol yan si Turi. Sa kay Dino Takayon Deloria, mayad-ayad nga gabi Idol John. May gabi man. Sa kay Merly Bostilio, may gabi man, shout out, Marborca, may gabi idol, kag may gabi man sa mga tanod, sa barangay Abilay Norte, nga nag-duty Subong. Sa kay Michael Pauya Jan, may gabi, kag K5 Sir John, good evening man. Sa kay Glenn Biliosilio Biclar, may gabi, Michael Inocentes, si Torea John, di na butan anong ba yun? Jan si Ging Panagiton. Good evening si Idol John, kay Noy Warren Ruho, good evening to Choi Fred Diasis, happy listening. Sa kay JC Lelebeth Truma, ang pumuloyo sa Lapas, daw wala man kabalo nga may ipatindog nga learning center sa Plaza Lapas. Balo naman kamo nga ato nga syudad yaga matumato la na nga way ginapabalo ang mga pumuluyo. Balo kamo nga ato subong nga panggobyerno sa syudad sa Iloilo. Akon ano ang gusto sang mga nagapungko dira amo nang matuman
Why na sila yan nagapamangkot sa inyo nga mga apektado, mga ano pa nawag siniyo, mga affected nga mga stakeholders. Kita nyo ang kundi dumduman nyo nga si Mayor Isa Triñas Cho naghambal, nagsugo sa mga media, ginsugo yung mga media nga dapat mag-research kamo. May kaangtanan sila nga sa real property tax. I-research yun na para nga mabalaan nyo kung anong maturan. Ti suguon mo mga media. Ti siyempre mga media ma-research gilang na sa pag-research sa mga media, amo nangambal ko sa inyo sang 2022 pa ni maniobra sang City Council ang pagpataas sang real property tax, which is during the time sang 2022. Ako sa to nagapadalagan, Mayor, nga nagahambal ako sa inyo nga once nga kung ako magdaog sadto aton hatagan sang tax holiday ang mga pumuluyo, labi na mga negosyante, kay para nga ma-encourage ang mga negosyante nga mag-put up sa ilang nga negosyo diri sa syudad para nga magdamo ang mga trabaho, kag damo ang mga trabaho, damo mga trabahador. Anong ginhimo nila? After election, nagmaniobra dayon ang ining mga konsyales. Ginplastar sang maayo, wala pa gani mga ka-K5 sang endorsement halin sa mayor. Nagpatigayon na sila sang hambal nila nga public hearing. Pero sa public hearing nila nga ginhimo, wala sila sang ginimbitar nga mga stakeholders, kundi sila malang mismo nagimuhimo sadto. Kag mga ka-K5, ining pagpasaka sang real property tax, subong nga ginapa-implementar nila para sa duta palang wala palabot ang mga building. Duta pa lang kay man nga ang assessment, ginpasakaan nila ang assessment presyo o kung bili sang sining mga kadutaan diri sa syudad sa Iloilo. So sa assessment, dira sila nagkuha sang percentage kung pila ka porsyento ang ipasaka sang real property tax o kung balayran nga tax sang ato sining nga gobyerno sang mga pumuluyo sa aton nga gobyerno. Bangod mga ka-K5, kagin pasakaan nila ang market value sang aton sining nga mga kanutaan diri sa syudad. Halin sa market value niya nga halimbawa tag 3,000 ang isa ka square meters, ginhimo nila nga 30,000 ang per square meters. Amo na kun nga ang dako ang percentage sang balayran sang sining duta o kon real property tax. Ina sa real property tax pa lang na. Abi nyo? So ara dito na balaan nga ginhimo nila nga railroad. Mga ka-K5 ang pagpasar sang sining real property tax ordinance kay wala gani mimihay kag mihoy, wala sa mga stakeholders nga magin pang-imbitar. Nagligad si Mana ganito, nagpatawa gani sila sang inang sang public hearing naman kuno parte sa 40% nga discount sa real property tax. Ang ginimbitar nila, sila mismo nga mga taga City Hall. Wala sila nag-imbitar sa mga stakeholders nga mga apektado. Amo nang abilidad diri sa ato sa syudad. That's why hinugay na kamo kareklamo nga kung may ara nga mga inupatindog daw ay kamo kabalo. Di kay ila na gusto. Kung anong gusto nila mo nang matuman. Di mo man na gusto nyo. Sala nyo na. Hindi ba? Hindi na ko magbalik-balik pa nga maghambal nga. Magluwas gid lang sa mga iban iya nga mga panindugan kag may mga prinsipyo. Pero halos mga ka-K5, majority sang Iloilo City nga mga pumuluyo, amo ni ang nagbuto sila, amo na ko nga nagdaog sila kay mayoriya sila, bo silong mayoriya sang syudad sang Iloilo, mga ka-K5, mga balaklon. Amo nang rason kung nga sagi pa kamo kapamangkot man, sagi pa kamo kareklamo, mambal kamo nga muni moto yung una yung nasala. Hindi ba? Liwat. Arman Guay nya ibutang si Torre sa Anti-Corrupt Commission. Ti kabay pa unara da sa mayo magani no, base may abilidad da sa base dra ipakitang pagkabilidaran niya sa Kailino Isgiran. Good evening, Idol John. Shout out sa family family ko sa Igbaras.
sa Isgueran family kag Negros sa Labrador family. Okay? Sa kay Jerry Dolorico, mayong gabi Idol John, pa-shout out ako dire sa Sara, sa Brian Anoring, Sitio Takinis, Idol John. Okay? JC Lilibeth Truma, good evening John, aslan ko kung nga may learning center ni Dr. Haranilla ang plaza sang Lapas. Kay pampubliko na ang plaza. Ang learning center private na. Kag ginpakudalan haw. Kag ang bao-bao nga ara sa tunga ginpamutangan ka aircon. Pwede mo mapaimbestigaran kung para sa ano na. Kay ang pumuluyo sa Lapas daw wala man kahibalo nga ipatindog na ang learning center. Thank you and God bless. Learning Center Eskwelahana, dason ang estatwa ni Jose Rizal nga nagatalikod sa simbahan, nagaatubang na sa simbahan, wala nila ginliwat, ipaobra kag ipaatubang sa simbahan. God bless sa tanan. Okay. Pero miro gatubang simbahan, subong gatalikod na mo na. Ay araw-araw. Kuan ng private ang ginbutang nga learning center sa may Plaza Lapas. Basi hindi man. Lantawod ta, no? Basi kung may private public partnership sila blaw. John Eric Diaz, may gabi Idol John, Lisa Pearl Palma Ledesma, pa-shout out sir sa tanan-tanan nga Azil taxi drivers. Sa kay Talento Christopher, good evening Idol John, shout out sa family ko sa Tubungan, Samiliano Talento family, watching from San Pedro Mulo. Okay? Sa kay Romel, good evening Idol John, shout out sa Bubunians troopers, watching from Barangay Bubon, Leon, Iloilo. Kay Mars Tabasundra, good evening. Kay Johnny Olarte, Sir Monitor ko di Permia, thank you. Arman Bakuguay, good evening. Agustin Kabanting, K5 John, good evening. Watching from Sitio Padlasan, Barangay Bacolod, Leon, Iloilo. Sa kay Christine Gardose, good evening man. Alberto de la Cruz, ngayong gabi Idol John Caps. Sa kay May Panisales, good evening John, watching from Taiwan. Rhea Capanas, good evening Maninoy Guapings, John Caps. Rose Pajarito Chavez, good evening kay K5 John, watching and listening from Amman, Jordan. Good evening sa tanan-tanan nga manapamati sa K5. Stay safe everyone. Sa kay Rhea Capanas, good evening man. Julio Sancho Abelarde Medina, may gabi Idol John. Tamyaw lang si Ronel Osita sa Prime Subdivision, Snappy nga guard. Baho, kampiyon. Sa kay John Luis Ocati Singson, good evening. Rose Fajarito Chavez, Angging Palma, kay Boyet Ligaspe. Good evening kay 5 News FM, Sir John Capulot, shout out sa tanan. Sa kay Jong de los Santos, kag sa kay Boyet Ligaspe. Kay Rose Simpas, good evening man. Dindin de los Santos, Didski Gagnaw Tubisa. Kay Laila Sofia Altelio Heroche, kay Christine Gardose. Mayong gabi, Banks PSG, shout out man. Kay sino pa? John Ray Coyuca Paredes and Idmar Liquinya. Sa mga taga K5 Sarada, mayong gabi, kag K5 Pasig City, Kalinog. Mayong gabi man and Miagaw. Ayos. Ala, sige. Hara si K5 Baron, very check naton ang sitwasyon sa palibot sa syudad. Sa ato sini nga mga followers, sige lang kamo no, padala kamo sa inyong mga mensahe diri sa ato sini nga pangalaga. Inyo sini nga mga kwan no, nga mga comment sa comment section sa K5 News FM Melody 8.7 Facebook page. Kaya aton nga tagan ustisya kapag basahon karon dugay diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka K5. Sa ato sini nga pangalagad, check naton mga ka K5 ang
sitwasyon na sa palibot sa ato sining nga syudad sa Iloilo. Ang mga balita nga inyo batan ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix. Naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Sa mga kauturan naton nga medyo naga-problema sa inyo kape bla nga mahilig ka mo sa kape pero galing ang inyo nga kape do puro lang kalamay. Sus delikado na basi diabetes ka mo no. Ngayo sa diabetes mga K5 healthy nga coffee yari ang klinika DTX Coffee Mix kay nga ang DTX Coffee Mix may chia seeds extract powder, may ampalaya extract powder kag disugard sugarcane extract powder nga puno ini sang antioxidant. Amo ning rason kun nga nagaka-cafe ka na naga-detox ka pa bangod sang antioxidant nga sa klinika DTX Coffee Mix produkto sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Amo yang cafe nga healthy. Nga pa kwan pa ni nagapaniwang kay nga ang chia seeds extract powder nga ara mga ka-K5 sa disugard or sa klinika DTX Coffee Mix nagabulig ining puno sa mga vitamins kami minerals nagabulig sa aton nga lawas kung mag-inom kita sini hindi kita dugay kita gutumon kag nagapanami pa sa aton sini nga inang problema sa constipation. Nagapahumok sa aton sini nga pagwa sang iko sa lawas ta mga ka-K5 kag nagabulig man nga madula kag makakas ang ato sining nga problema sa diabetes ato sining sobra nga kalamay sa ato sining nga lawas sa ato nga dugo bangod sang ampalaya extract powder nga ara sa klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5. Ara na patrol ta K5 ara Andre. Check na to ng sitwasyon sa palibot sang syudad. Kunin kita kay K5 Aaron Lloyd Rifo. K5 Aaron sa kampiyon nga report or standby. K5 News FM Kampiyon Report. Ang gabi ado. May gabi. Pabati ako bisang kanta mo yun na si K5 Kim kung magsulod niya nga ang introduction niya kanta ngayon mo yan daw waigi ko yung kabating nga kanta kaya man pabati aman tabi isang mga malumanay mga tingog abi ngayon nang daw kaangay isang mabugnaw nga tingog nga makaluslos man sang karagalan. Ay karagay. Nang kilala mo itong yan. Damas ka magbasa-basa naman to. Oo. Yan na naman ang pabla. Ikaw landa. Bebe, pabati ako. Abi, sa mga introduction sa mga kanta mo, abi, mga kanta, abi nga green grass of home, abi, bebe, testing. Ano kan tahon mo? Ano. Be. Ari para ni sa mga tao nga mga buwaya ang tsura, agoy, batasan, ogoy, buwaya ang pagkatawo ng K5 Juan. Baw do may ginapabati-batian ka. Din ka pabati-bati, City Hall, Capitol din naman. Wala batasan, wala uya ka K5 Juan yung mga politiko okay. Way ka sa may ginapabati-batian nga inang permi nagapangapi sa may Mulo Plaza. Balaan kung galingon niya, kung may guan sa tunlon niya lang. Babo, tapos sige na siya makitay ka mo. Biraho niya ka na, mambal na sa niya. Ba, taga naman to sa kay ko, nag-migo-migo ka gito. Sige, pabati ako, Ber. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Huwag kang masyadong halata, bato sa langit. Ang matama ay huwag pagaling. Bato sa langit. Ang mataman ay huwag masyadong halata. May music to, bati ka? Kapila. Dumayo yung music mo. Daw namin, kaya subong tingog mo do.
nakainom ka guro may tisi matiyag ko mo. Ano to? Tapos K5 John, iya to ang chorus to. Iya to ni kanta sang upuan ni Glock 9. Ngambot siningon, nga papati-bati sa mga politiko nga korap nga magtindog man sila sa ilang mga ginapamungkuan. Wala nga posisyon na K5 John ang tawa na sitwasyon sa mga pumunuyo. Ratikangan sila, barat korupsyon. Kagaling yun ikakak ni mga kontraktor na K5 John sa gining sikat sa mga flood control project. Ngugay na, idol mo gila na mga kontraktor po. Ang aton sa K5 John nga gina-idol kag ginahandom na hindi siya kontraktor kundi kontrata kag K5 John. Okay. ang akon gani kundi nakuan ko na convict ako sa kaso ko, ang nag-file siyang kaso sa akon kontraktor. Hindi bla kontraktor to nag-file kaso sa akon, na convict ako. Grabe to. Bilyonaryo tong daan mo. Hindi na ako maghambal kay manti mahambal na sila karon nga kuan naman ko ng sour griefing kay manti simpre gin convict ako, pero nga akon simple malang no, ang komentaryo ko hindi para sa akon kagalingon kundi para sa mga pumuruyo. Kung na-convict gid man ako, no, kung na-convict gid man ako, hindi ko man pwede ma-question ang pamatbat sang judge kay manti judge na siya mong, hindi bla? Basta nga akon punto simple lang. Kung may conviction gid man ako, no? Hindi kay para sa akon kaugalingon, kundi para sa mga pumuluyo sang aton nga publiko, ilabi na gid sa mga taga Gimaras, kay sa Gimaras di nga isyong pag-convict sa akon mo. At least, nga hindi para sa akon personal nga interest ang akon nga gintalakay nga isyo, kundi para sa interes ng publiko. That's why kuni ginakahuya bisa may conviction ako. Hindi ba? Yes, sa mga ti ang nagpa-convict sa ako ni kontraktor ni. Kontraktor. Ari na. Nagwa ng kamatuuran ang mga dalok-dalok, ang mga sungak-sungak ng mga kontraktor, ari na. Subong, kita mo kay Five Aron, may Diyos ang kalibutan, may Diyos ang kalibutan. Hindi nyo na madala ang mga manggad nyo, mga pinangawat nyo sa kwarta sa kabansang gobyerno. Hindi nyo na madala sa impyerno. Matay ka mo, bili man nagyapon, kag ang akon niya, bisan mapatay ko sa kalibutan, bisan mapriso man ko, importante, ang akon nga ginpakigbato, ang interes sang pumuluyo. Hindi kay para sa akon personal. Ang inyo ya, mga kontraktor ka mo, personal nyo na ya, mangrakit ka mo nga mangrakit sang kwarta sa kabansang gobyerno. Hindi bla, kay Five Aron? Yes, sabagay siya kay Five John. Ara na. May ara na sang mga balasihan nga tuod ang akon komentaryo. May kangtanan sa sining mga kontraktor nga nagapakighimbon sa mga politiko para nga rakiton ang kwarta sa kabansang gobyerno, which is ang kwarta sa kabansang gobyerno halin sa buhis sang mga pumuluyo sang ato sining pungsod. Okay, Five Aron. Yes. Gusto ka kay Five John. Sige. Kay Five John, may isa pa yung kanta. Ano pagid? Bebe. Parang kailan lang ang mga pangarap ko kay hirap abutin. Tatanda at lilipas rin ako. Ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo alaala dahil minsan tayo'y magkasama. May ginapabati-batian ka? May ginakuan ka, may ginapabati-batian ka, may ginasibit ka? Actually, sa pagkamatuod lang, sa mga amo sining mabagay, may mga time kung kaisa nga normal na no nga kaagi ka mo updanay, tapos may mga time nga malainay ka mo buot, pero hindi mo na pag ibutang sa pinsar mo nga
tubtub sa katubtuban may away kamo man nga paminsaron mo nga sang una nga tiyempo nakaagi makamutanay nagmiguhay man kamo nagrupuhay man kamo. So amo na dapat no hindi pagdulaon ang ugnayan sa gamay nga bagay nga may naglain nga may ginlainan kamo sang buot. Amo na kay 5 aron. Yes, amo get kay 5 John. Dapat palang gaanay ni bisan like for example nag-away kamo, nagsungguranay kamo kay may ara sa nga prinsipyo nga hindi mo man niya gusto, may ara ka may prinsipyo nga hindi niya gusto. Naglainay kamo buot tungod kay hindi mo gusto ang trabaho ya, hindi man siya gusto sa trabaho mo, pero maabot ang tiyempo, mabalik kay makamugyapon kay hindi pwedeng siyempre dapat hindi nyo pag-ibaliwala ang inyong pag-updanay sa unabla. Damo na blang nga punto. Okay, 5 aron. Yes. Yes, sa mga kay 5 John. Nagapabilin siya pa ng mga matamis ang inupdanan bisan tipo pa man nakasalamuha mo. Huwa, labi na kay daw nagalips to lip magkamuto sang una. Ang iya nga ginaimnan nga baso, ginaimnan mo man yun, siyempre galips to lip ka mo. Ay, kalain! Kamusta ang dalan noon sa syudad Subong? Kamusta sitwasyon sa syudad ta? Ulan, basa, tanithe pa? Ang sitwasyon naton dalan. Pagkabasa-basa, kiti way nang gudadugay kay na. Sa katunod tarite, no? Kag 5 John, di ba basa ang dalan naton, matanaw. Kag isa pa, makatugnaw, kag 5 John, ha? Ang palibot naton, kanamit, hindi ginasining bra nila nga cuddle weather. Ukon, tiyempo sa ginong kupo-kupo, mo resulta naman isang paghabok-habok kag grasya naman ikaroon sa K5 John, palayo man. Tiya mo ni kay K5 John, matugnaw ang palibot naton. Pero pag nawas dira ti mga kulturan, taya kay tisens ka wala naman nagainulan, or nagatarite, ti mga kulturan ta kari diyan, no? Iba nagabiyahe diri sa mga tricycle, e-bike abi, kag diri nagapasurod kita sa may Haro Plaza na kagari makitanta ang sitwasyon diri sa may tubang sa Haro Cathedral. Ari may visible din police patrol sa Iloilo City Police Station 9 kag ti may mga ambulant vendor kita diri, no? Paborito mo ari ba ang idol si Mari dio ano nang sino nang idol sa akunda gano na sila da si alias Mika kay 5 John. Si alias Mika idol yako. Yes, edad niya doble na to edad niya man. 65 kay 65. Amo na mang kalabanan ng mga nag-idol sa ako na mga pangidaron mo. Kay nga ti siyempre pagsulod ko sa radyo mga edad nila na mga 20 plus pa lang. Na tag 25 siguro to 30. Ti subong kay 52 na ko tingin sila 60 plus na. Ay kalain. Pero amo na sila. Pero amo na sila mga nag-idolay sa akon nga ginapalangga kung gid man nga bisan anhon mo na hindi gina magliso diri giniya sa akon gyapon mamati. Yes, amo gid kay 5 yung idol gid nila. Tapos ti magluwas dira labay kita diri subong sa Ilopez Street sa K5 John. Ang dalan diri ti amo ni mabasa-basa. Kag ti makita nato may mga tanod kita diri no sa Barangay San Vicente Haro nga naga-standby kag iban ti naga-roving ni kag sa iban mga barangay kay 5 John naga-roving ang mga tanod daton kay tiras dis na curfew for minors ni siya pero kung may ara kita nga makitaan pa iban no mga estudyante naga-uniforme pa basigon pa uli ni sila or may hinagaw mga projects sa K5 John sa ti iban nga mga eskwelahan abi ti iban na una nga nagbukas ang klase subong nagkapakadto na sa midterm examination iba niyo mga estudyante nato ni sako ni sa pagpirabira subong tuon kay 5 John no diri kita sa portion na sang Don Benito hospital mari makita anta do may mga bukas pa diri nga mga kalan-an iba na 24/7 ari naman ang namit nating ang inasal kay 5 John sa din dapit na diri sa may iping na ginisang Don Benito. Ay, oo. Dali ko be kay doon na kuno na hidlaw ko sing inasal subong. Gani, di pa natuan ta kadi batikulon. Bahaw. Ay, hindi na lang guro. Sige na lang sa sunod na lang
Gani kay K5 John, o tapos tiyari mga nagapila diri ka mga taxi nga mga kultura nato ti arima man kinakaplastar sila bisan nga ti dara sa dalan pati no medyo ara na saigan hindi man maokupar tanan nga dalan nga nagapagwa sulod diri sa may area sang Haro diri sa may Luna Street, no, na may man sang ilang nga mga plastar agud nga makapila kang maka-pick up sila sang pasahero magluwas dira kay K5 John may pa di pasahero nga sakyan ang ungka Haro gid nga biyahe mga muning oras ara pa pero pila na lang kabilog kay K5 John may makita nga yung mga ambulance vendor ni iba nagapangimos dahil na pang-ari bit-bit na lang ilang mga karanggalan basi kung mapawhay na ning utod naton nga gikan pagpwesto kag mga man kay K5 John kit nakabisita to sa mga inday-inday naton to sa may Ledesma bra hindi kay K5 John wala kita to ka-check pigado guro subong ilang binta ha kay gaulan-ulan gani gaulan-ulan di basi ko nakabawi-bawi man sila ligad do sa paghaliday basi double pay man sila kay K5 John basi man pamatyagan mo kada holiday do pamatyagan mo daw gaubra na sila no may ang holiday nila may double pay man no ikan na mito no paborito mo gina sila mong ara ka lang na pirmi ga labay basta gani ikaw gani mag-roving gani to hambalo mo rin si Makoy nga dito agibla nang Sir Makoy dito agibla okay pakita ko si mo dang mga inang TL nila blang nga banaag sa kadlaw kay Farm John nagkamotor-motor na kuligan nagalibot may nang tawag sakon ba sir ba na sir palapit ko kay Five John kabase balita bla sa rayo kita ko nakapula naka one piece sa nga dress nila kay Five John nagagwa paaya pution nagaulbo ang balbakwa agraguya gakinang-kinang ang buhok kadwara sa stas likod may pilik mata siya kay Five John pero hindi klaro yang ang yung atsura kiti layo ko mo boss ang pagpalapit ko kay Five John boss ni mamang na mayara sa kargado di unsi siya kay Five John gapamangkot siya balya iway siya nag-offer kay Five John balya si kamusta ko tabi kay Five John aragay kami sa iya sa balay ano ko no kapamati kami sa iya sa balay ba sa tatay ka ni nanday abaw ako na kay Five John why mo gin angkas kag hambalon nga bi upod ka di sakon kay dalon ta kato sa iya mati ko do amo na mati ko do amo na tabo mo ginangkas mo natanda ginambalan mo nga dali di angkas di sakon kay dalon ta ka sa iya ti di mo to gindala nga way mato nagabot sakon ginambalan mo sa mangkas kay ti anon mo ni iya nga mga alipures di iya nga mga sinakpan baw alang ko sir kay balan mo may mga nasakpan ko ba sakon sino type mo ti abako di ko yes sir kay loyal ko bimigan ako subong lang na pero kung may siya may kapamati outside di Kulambo ka naman karon basta pagwaon lang ang libo sa muskutiro kaya mo ito kaging Five John, wala ko sa mangkas kay busy siya. Balya, regards na ko kay idol ka kay Five John. Gusto ko na makita someday. Balya. Sana ton. Sige, ano problem? Isubong way kamo kalabay to? Wala kami kalabay. Way kami kalabay. Kung sa mga Tagalog pa, basi kuno daw matumal katamang ila subong kuan nga negosyo, no? matumal. Nag-ulan-ulan. Basi kun surplus lang iyang ibaw surplus. Sunod bla mga makachimpo tabla mga pila ka adlaw, madala ta mga radyo. Pagkatapos ipanagtag ta na sila dira nga area para nga samtang nagatro-tambay sila sige pamati sa aton kun malingaw man sila mintras gahulat sila sa mga customer nila. Hindi bla? Sinabi sa imo, Ano?
Kung magupod sinabi sa imo? Hindi na pwede kay may radyo na sila nga aton nga purpose da. Dra lang radyo, ibutang ang radyo sa ilang inaplastaran da para nga sige pamati, sige hulat customer. Pag may customer, kundi everybody happy. Siyempre malingaw sila kung samtang wala sila customer, malingaw sila sa aton kay nga may radyo silang ginapamatian. Abugin. Di ba? Tagtaganta na sila radyo da, bisan mga 3 lang kabilog, halinda sa may lapit na bala sa may ano na ngani ng Plus Ilutagay. Lapos makatambay butangan mo da, tungtungan mo da isa, tapos dito naman sa may corner sang Valeria kag Ledesma may isa naman, tapos ang isa dito may butang sa may Quezon Ledesma na dito naman itang isa. Ang mabini ito may labay-labay lang ang mabini, may ara manada mo. Dra na sila pamutang ta, tapos kung gusto mo butangan pa ito isa sa piyak to sa may Delgado bla. Amo man ang ginasugid mo sa akon, tinatultulan kong tanan nga mga lugar nga mga plastaran nila kay amo man ang ginasugid mo sa akon kada gabi maglibot ka. Na pirming na lusudan mo da kung makatsamba ka galusot ka gida. Hindi, wala tayong kasugid sa imo ya. Si K5 Jason tiyang nag-aambal sa aton. Siya galito? Si K5 doon na mahal Tanoy. Mga sila gina mga master gid. Mga super masteral na sila ya. Masteral kung sa mga kung sa mga eskwelahan pa, mga kuan ni sila mga inang principal. Hindi man si K5 John, doktor. Way pa na ka entrada ang inang doctorate si K5 Rams. Yes. Ano na sang doctorate? Si K5 yan sapyo dati kuan langin ang sikon doctorate. Ayos Doon niya si K5 judge, mga ano na niya, mga expert na niya pagabot sa mga bagay-bagay. Kung sa mga kung sa mga military pa, kung sa mga pulis pa, siya na ang PNP chief. 4-star general na niya si K5 dyan sapyo. Halimbawa, siya na si General Ture. Sige So balikon na karon sa iban pagit nga mga balita kay informasyon K5 Aron. Sige, K5 John ang nga sitwasyon ginadol gid sa Kaluan Secretary D3 Bayo. Mayara sa antiviral, antimicrobial properties sa rangkid nga nagapatay sa mga bacteria infections sa aton nga mga nawas. Ako naman si K5 Aron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang inyo nabatian nga mga balita mga ka-K5 ang builog na iradulong sa inyo sa Kaluan sang Klinika D3 Bayo, the antiviral and antibacterial specialist. Muning ginbakal ko gina sa may inang klinika de alternatibong medicina and wellness center di sa may kilid sang Robinson sa tupad sang Centro Birch International College. Nagbakal gina sang D3 Bayo, isagid ka box blow kaiman amo niya nga kung lagi na inom mga ka-K5 para kontra sipon hilanat ubot rang kaso. Pagkabatyag ko na ganing daw ubo-ubuhon ako. Duman nyo kagabi, doon nag-ubo-ubo ko gabi. Pagkaga, bakal ko di 3 Bayo, dahil kinaubos na akong stock. Mga ka-K5, 2 kabilog nga kapsula o kon soft gel sa di 3 Bayo. Guntingon mong punta niya, kag suyupo ng iya nga unod, mga ka-K5, nga VCO, kag may vitamin D3. Ipaagi mo sa tutunlan mong iya nga kwan lang, inang VCO yang unod ya, mga ka-K5. Dra mo dahil matilawan kag mabatyagan nga ang nagakatol nimo nga puwak amat-amat dula bangod kay ginapatay niya ang tanan nga mga mikrobyo, bakterya ka mga virus nga ara sa imo sini nga tutunlan mga ka-K5. Amo nang karamiton sang Klinika D3 Bayo mga ka-K5 no. Experience ko na ang ginasugid ko sa inyo no, kaya mo na ginagamit ko adlaw-adlaw.
ilabi kag labaw sa tanan. Once nga kon ako dapuon sang sipon lanat ubo, magkatol-katol tutunlan ko muna dayon ang akong nga ginagamit mga ka-K5 no. Clinica D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kontra sa mga virus katulad sang dengue mga ka-K5, mas mayo man ni siya. Kaya man kaulan-ulan subong, grabing lamok. Igo kag masakam ka sang dengue mga ka-K5, delikado ilabi na gid kun piya mahina immune system mo. May tendency nga mapatay ikaw bangod sang grabe nga igo sang dengue virus mga ka-K5 nga. Ang Clinica D3 Bio isa ka food supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural microbial or antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga sang nga may or nga parte sang D3 Bio ginahimo ini mga ka-K5 sa atong lawas into monoglyceride kay isa na diring natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Pinapanami sang D3 Bio through MCT o medium chain triglyceride ang absorption kapag usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Kaya ang vitamin K mga ka-K5 isa ina siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o nagapagdugo mga ka-K5 kung may dengue ka na. And ginapanami isang D3 Bio absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud malikaw ang lawas nato sa bleeding kung ikaw na impekta na sang dengue. Ano pang inaulat nyo? Kontra virus, kontra bacteria, the antiviral, antibacterial specialist sa mga viral and bacterial infections, mga allergy ni mga ka-K5. Kung ginaubo ka kung isa allergy malang nagapangatsi ka, allergy malang na. Tilawin ninyo nga magsuyop mga ka-K5 sang unod sang Clinica D3 Bio. Ang D3 Bio, ibuksan yung iya nga, pwede mga kadto nyo lang gani mo, no? Basta, ang importante, nga ang iya sini nga unod, ang duga niya bala, amo ni siyang inyong paagyon sa inyo tutunlan para maubos patay ang mga virus kag mga bakterya para sa aton nga tutunlan pagkadto sa aton nga liog pagkadto sa aton nga baba dila ta kag nagabulig mani para sa mga baho baba kan tawan ko nagabaho ang baba nyo botsilingon bad breath bla may ara ina siya nga mga kagaw kun mga virus o kun mga bakterya sa ato sini nga kuan nga baba. So paagin ninyo nga kuan no paagin ninyo sang ining D3 Bio usapan yung D3 Bio mga ka-K5 para nga magipon magalikom gid ang kuan no ang makuan bala masalama sang duga sang D3 Bio yung imo sining bilog nga baba mga ka-K5 kutob sa mga virus ka mga bakterya nga dira ubuson niya na pamatay mga ka-K5 amo na yung kakampyonon sang Clinica D3 Bio. Testingin nyo, tested and proven kay amo na ang ginagamit naton mga ka-K5 nagambal siya niya si ka-K5 John Capurchen bisan hindi lang gwapo pero humot na siya sungad. Pinaka-importante da mga ka-K5 humot ka sungad mo kay kung humot imo sungad ang mga tao hindi magtahap kang magbatalingi samtang istorya si imo. Pag was istoryanay kamo was ganing nga magtalingi ang imo ginaatubang botsingon bag breath ka. Pero kung inang gatubangay kamo sige istorya si imo istoryanay kamo gadua do lips to lipo nya ka botsingon humot imo ginhawa. Tilawin nyo na mga ka-K5 Clinica D3 Bio bakla sa tanan nga mga butika nationwide ka sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center ni Doc Ramil Oy. Aton nga oras alas 11:07. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon pagtilaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog tanay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon pahina ng mga luha ibatan ng problema magkamon
sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastig sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsanib sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manulay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or
puntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad oras natin karon nakalabo ni kita sa 14 minutos na nakaligad sa alas 11. This time check na ton ang mga detalye na sa mga balita nagikan sa patrol upod kita kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon report. Go ahead, K5 Aaron. K5 nung naon nato ni update ni sa 58 anyos nga si alias Rigaya ini madumduman ang senior citizen nga nangawat sa mga or nanguha sa vitamins sa isa ka mall sa Menaro ang napasakana sa kaso nga theft sa K5 zone kagyara na siya no sa kustodiya na sa University Police Station 2 o kun PNP kay tungod wala sang custodian facility ang Police Station 9 kay dito lang sa ating kay K5 zone in detain sa lapas PNP sa K5 zone. Samtang K5 zone sa isa pa naton kabarita ining kasama nga drug bypass operation sa University Police Station 10 dira sa may Barangay Bacao, Monreal, alas 10:30 kay nasang aga ka K5 zone. Ang arestado mo sa Alias Ed, 43 anyos, taga-residente sang nasambit nga lugar. Base sa Police Station 10 nabaklan si Ed sa gitna ka success ang kinapatian sa Cebu gamit ang 10,000 pesos nga bypass money na recover sa iya nga posisyon ng kabugusan nga 100 grams ang illegal na droga kag 680,000 pesos ang market value. Yan na sa kustodiya sa karon ang subject sa Police Station 10. Sa ilo kita kakipab John sa ginapahayag nga siyam tanan ka mga ido o kung ginapatihan niya ginhiluan dira sa may barangay Buntanan sa Banwasang Maasin. Sino kay Preso tanan sa Road Impredad ang officer in charge sa Maasin Municipal Police Station sa June 14 tuig pa natabo ang pagpato sa mga sapat nga ido. Kung sa rin ka John ginpadangat ni alias Luz 72 anyos, residente sa nasambit nga lugar ang reklamo sa nga barangay o sa police station. Pero base sa pagpangusisa sa pulis, natukiban nga sang nagpuli ni duwa ka mga ito ni Los nga nagabukal na kag nagalaway na ang mga magluwas diri. May ban pa nga hinuptanan nga mga ito ang pahayag biktima man sang pagpanghito gamit ang isa ka brand sang pesticide sa K5 zone. Ginasuspetsa ni Los nga ang ila lang man ito pagbalay ay naghilo sa iya nga mga ito. Payag pa nga report man sa mga residente sa barangay ang natabo ni pero ginapatihan wala ginaksyonan sang barangay. Sa karon padayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa incident. Kag K5 zone na mga balita kreatibo naton diri sa may syudad Manokon probinsya sa Iloilo. Balita na doon sa kaluan sang extend food supplement ferment sa ranggid ni sa pagpabasko resistensya pursa ni Mr. sa paglabing-labing kay Mrs. Magluwas dira na kapanamit man sa aton nga blood circulation kang kapahilway sa aton nga korason sa posibleng nga mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kang Talingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatihan mga balita kag information nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nakadala sa aton oras 18 minutos na kaligal sa alas 11. This time check naton ang iban pagid nga mga balita kag information. May gabi kay Annabel Biaco kay Kwan nga nagapamati. Si Annabel Biaco baga monitor pa ba? Tulog na do.
Kag sa kay kay pari Biboy Cadiz, no, nga naga monitor man diri sa ato sini nga pangalagad. Sini nga matino ni check naton ang dugang nga mga balita kag information halin pa sa iba naton nga mga K5 reporters. Diri sa ato sini nga pangalagad, check naton ang mga balita kag information. Nagi ka na sa kay K5 Kim Kaluyo. Yan may kang tanan sa report nga ining no? Okay, unahon tagli. So far do no? Unahon na to na mga balita kay informasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyona nagikan sa Iloilo City Hall. Ini may kang tanan sa report nga si Councilor Rex Sarabia nagalaom pa nga magtambong si Roy Pakanan. Nagalaom magtambong sa anong rason man. Gambal na gito sa ganing hindi sa magkadto kay gindeklara niyo sa nga persona non grata. Ano ka mo klase man. Check na to na mga detalye sa babarita upod kita kay K5 Jenny Kauyona nagikan sa Iloilo City Hall. K5 News FM Kampiyon Report. Kay K5 June nagalaom si Councilor Rex Marcos Sarabia nga magatambok pa si Iloilo City District Engineering Office Director Engineer Roy Pakanan sa ikaduha nga Quad Committee hearing tukoy sa investigasyon sa mga proyekto nga yara sa waterways diri sa Iloilo City. Suno kay Councilor Sarabia nga mas maayo kung makatambong sa hearing si DE Pakanan agud makarohan kaga masabat ang mga palamangkutanon tukoy sa mga proyekto nga ila gina-implementara. Apang dugang pa ni Sarabia kung hindi makatambong si Pakanan sa hearing nga pwede man ini makapadala sang representante sini nga nakahibalo sa mga proyekto. Ginpahayag pa ni Sarabia kung mapamalibad gid ang ekdeyo nga magtambong sa hearing, mapilitan ang konseho nga magpasara sang resolusyon nga nagapanawagan nga magresign ini sa pwesto. Nebaluan nga natala na buwas nga adlaw ka K5 June ang ikaduha nga Quad Committee hearing sa nagapadayon nga investigasyon sa mga proyekto nga yara sa waterways diri sa Iloilo City. Kag ini nga balita ang idron sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapikan na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Ano si Engineer Roy Pakanan bali? Sa iban pa naton nga mga balita, ang mga balita ngayon nabatian mga K5. Ang buylogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men, produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nangyari ini siya nga inang ingrediente nga maca kag clavo waska. Ang maca mga K5 or ginatawag naton nga Lipidium myene or ginatawag naton nga Peruvian ginseng. Mga K5, ang ini siyang may ara ini nga mga mga ingrediente o kon mga nutrient mga minerales nga ginahatag para sa aton para pampabakod sa ato siningalawas kag pangdugang resistensya sa ato siningalawas. Amo na siyang makang clavo waska naman. Nagabulig naman ini siya sa pagpanami sa aton nga sirkulasyon sa dugo. That's why layo kita sa sa stroke, layo kita sa high blood, layo kita sa sa balatian sa korason bangod sang manami nga sirkulasyon sa aton nga dugo. Amo naman ini ang kabangdanan nga nagabalik sa huben ang aton nga performance. Was nga nami kunong daloy sang dugo mo, nami man na siyang performance ni Mr. when it comes to inang tinatawag naton nga mga K5 nga pag perform sang mag-asawa. So amo na siya ang ginatawag naton nga sa sex life sang isa ka lalaki nagabalik ang iya sini nga performance nga hubinon. Pagani inom na kamo sang Extend Food Supplement for Men, namin siya kay food supplement siya pure nga natural. Wala sang side effects sa aton nga lawas, hindi kita magkabalaka. Kay bisan high blood ka kag diabetic, ini siya hindi makapaguba sang aton sini nga
kaugalingon kag wala sang side effects sa ato sinawas kuning iya sining epekto is frontal effect. Mga ka-K5. Klinika Extend Food Supplement for Men bakla sa mga butika nationwide. Kag sa tanan nga mga klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Check naton ang dugang nga mga detalye sa mabalita. Upo naman kita kay K5 Alex Escalante nagikan sa Provincial Capital. 4th District Board Member Rolando Distora. Mga ka-K5, bukas agad nga imbestigaran ang mga flood control project sa probinsya sang Iloilo. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM Kampiyon Report. Bukas ang opisina ni Committee on Infrastructure Chairman 4th District Board Member Rolando Distura nga investigaran ang tanan nga flood control project sa bugos nga probinsya sa Iloilo kung ini ang kagustuhan sa iya mga kaupod sa provincial board kagon ini ang makasugtan sang mayorya. Suno kay Distura, wala sang problema sa iya nga pangunahan ang investigasyon bilang pinuno sang among komitiba sa sangguniang panlalawigan apang nagakinahanglan ini sang dako nga bulig kung ini ang matigayon. Dugang pasang opisyal magakinahanglan ini sang bulig gikan sa media nagiban pagid agud nga makakuha sang nagakaigo nga impormasyon kag data na hanungod sa nagkalain-lain nga mga proyekto ilabi na ang seawall project ag ang flood control projects sa probinsya sa Iloilo. Sa subong hindi pa matulid ni Distura kung diin mag-uumpisa kung tigayon nga ma-approve no sa sangguniang panlalawigan ang investigasyon sang among mga proyekto sa probinsya sang Iloilo apang nagapasalig ini nga iya tinguhaan nga matungdan sang maayo ang iya nga trabaho. Ang ini nga balita nga dulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Katapusan naton nga balita, nagika naman kay K5 Karen Badilla. May kang tanan sa report nga construction worker nga nasapuan patay sa sulod sang ginakayo nga daycare center sa may Banwa sang San Enrique. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 Karen sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June ginakagat ang dila kag posible nagsukas ang dugo no ang construction worker nga nasapuan patay sa sulod sang ginakayo nga daycare center diri sa may barangay Katanagan San Enrique alas 6 aga Agosto 27. Ginkilala ang ining victim nga si Joseph Borbon. Joseph Borbon, 37 anyos kag residente sa barangay Tarong, Carles, Iloilo. Sa interview naton kay Lieutenant Cristival Dalde, ang officer in charge sang San Enrique Municipal Police Station, ginpahayag si ni K5 June nga wala sila sa may nakita nga pilas, tugas ang pagkabuno, pagkatiro o kung iban pa sa lawas ang victim. Kag posible nga ginbangungot ining si Borbon suno sa kay Lieutenant Dalde. Kag based diri sa investigation sang aton yang kapulisan nga antes pa manasapuan ining si Borbon sang aga, naga-inom-inom ini upod ang iya mga katrabaho sang gabi Agosto 26. Kag kung mahibaluan nga ang sumsuman ni Borbon K5 June samtang nagainom-inom amo ni ang duha ka balot kag duha ka penoy kag after sina nagtulog siya diretso K5 June. Tik sa subong ginahulat sang San Enrique Police Station ang desisyon sang family kung ipaidalom sa autopsy ang bangkay agud nga matumod kung ano ang ginkamatay sang victim K5 June. Kung mahibaluan nga si Borbon ang isa sa mga nagatrabaho sa ginatukod nga bag-o nga barangay hall sang Katanagan. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaang isang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Ayos! Hotel ang ngalan ni Chimpota. Pangaknalista na ito ng mga followers, no? Sa kay Pablo D. Shout out, Florenda Cadavero. Sa kay Jenny Halyorina. May gabi lang da sa Libanon.
kay Teodorico Mospa. Mayang gabi man, Jan Eric Diaz. Mayang gabi, ngayon mo sa kuno radyo. Sige, kadto na sa stasyon dia. Jobert Carabuena, 6425. 6425, grabe ka ha, 6425. Bala nyo ka nung botse naman sa 6425. Republic Act 6425, may ka-K5, shabu na. Legal drugs na. As amended by 9165, mga ka-K5. Grabe ka, ngalan mo 6425 ha. Gilidaran ka. Good evening, Sir John. Shout out langda kay Axel Jan sang City proper. Okay. God bless. Sa kay Dina Rabina, good evening kay K5 John. Pa-shout out kay Tim, my son nga nagatuon kay may exam tomorrow. God bless po. Thank you. Christian Gardose, amon gali duta sa may Mega World, tagpila per square meter, Sir John. Kung nabaligya sa uton gani, tag 15K na per square meter sa city, tag 3K lang per square. Hindi tag 3K sang una subong ang sa Mega World siguro laban-laban na siguro sa mga 25, 30, tub 50 pesos ang per square meter. Amo nakadako sang market value nga gin butang sa ato sining nga syudad. Jonel Espanyola, good evening K5 John. Ang investment ni Inday Sara daw wala na ginabatikos impeachment ginabatikos how ang DPWS naman ang topiko, Sir how pa-shout out lang sang Espanyola family sa Mandurriao, Sir Idol, thanks. Balo ka naging basura na ganit itong impeachment, ano pang iwakan mo parte sa impeachment yung basura na to sa Senado. Parom Stadia, good evening Idol, pa-shout out sa kay Bok Gabriel nga nagatutok kid sa K5 News FM. Kay Susat Quijano da mayang gabi man, shout out. Mary Ricabar and Jojo Sidano. Kay Ray Panis. Okay? Okay, doon lang ala, tiyempo to sa ato sining pagpangalagad, si Nikay Graho Pagalino. Good evening and shout out sa kay Analinda Graho sang Balabago Haro. Thanks gid. Ayos. Sige. Ito tiyempo sa ato sining pagpangalagad sa ngala sa bulong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Alohado kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon